Sa Good Vibes, isa ka estudyante naglunsar sang free haircut sa mall kagamatipon nga mga buhok ihatag para sa mga cancer patients. May report si Nico Delfin. Nagligad pa kuntani nga si Mana mapautod sang buhok ang mag-iloy nga Noemi kag Eunice Porras. Pero sa naibaluan nila nga may libre nga haircut nga ginlunsar ang Locks of Love sa mall, wala sila nagduwa-duwa nga magpagunting upod sa iban pa nga mga donors. Kana libre pa yung gunting pero amo ginahangan naman nga namian kami nga makapagunting kami pala nga mahatag naman ng buhok magid nga may makahayag kapag Ang Locks of Love ang tinuig na nga nangin advokasya sang graduating AB Communication student sa University of St. Lasal nga si Thea Carl Jalon sa tuyo nga makabulig sa mga cancer patients. Istorya ni Thea sa nagpandemic napaminsaran niyang magkolekta sa mga buhok nga iya ginadonate sa mga pasyente. Tuyo niya nga mabalik ang kalipay sa mga pasyente. Ilabi na ang mga nag-undergo sang treatment para mabalik ang ila ginakabig crown and glory. Pagbalik ko sa school, doon nauntat bala ang akon nga hair donation drive. Pero because of senior project, I was able to continue again. Ever since I'm a volunteer, so ang heart ko gid is for the people. So amo ni siya nga advocacy ang napili ko. Kay here in Bacolod, wala pa gid hair donation drive or foundation nga dedicate nga mag-collect sang hair nga i-manufacture in 2 weeks kag gihatag sa cancer patients for free. So miyara man here in the Philippines but mostly sa Manila. So wala pa gid nga sa local sa Bacolod. So ang aton cancer patients ga-avail sila wig through online. Sa tuanay, kada mag-birthday lang si Thea, nagaisahanon nga nagakadto sa mga balay-balay para magkolekta sang hair donations. Pero karon nangin kaupod niya na ang iya mga classmates ug mga manunudlo kag ang Riverside Bacolod Cancer Care Center sa among advokasya. Actually kay kung babae ka, maano mo gid may attachment ka sa hair mo. But it's amazing to see man these women or ladies nga nagkadto subong mabatyagan mo man ang heart nila nga gusto man nila magbulig sa cancer patients, and not just cancer patients but people with alopecia. Ang grupo ang bukas sa iban pa nga mga donors nga luyag magbulig sa mga pasyente sa Cancer Care Center. Nico Delfin para sa DGCast Negros.